Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Patrol magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagparamati region-wide, mga palangga kita sa labilin isa ka oras, 22 minutos, karong adlaw Miyerkules, Petsa 12, dalawang tulog na lang, Valentine's Day na naman. Miyerkules sa edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kinanda liwat naman naton nga maging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato sa inyong news team, ato sa correspondent. Sa liwat naman nila sila pagdulong sa pinakaulihin naman labas na tipon ng mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sa kapulisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sa Patrol 3 na para patrol kayo na panaganambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat kabantayan kay Monsuan amat naman nga pagdalom sang kagabihon ano man nga mga eventualities from where the action is. Para si Aksyon Jan Diaz nga mga responder back to back sa atong nga piloto Aksyon Nani Kirao. Ato nga pagbantay pagmonitor sa pinakaulihiman nga mga balita sa national kag international news center sa Aksyon Radio Bacolod. Puwersa man ni Aksyonan Dipensor. Of course, update kita sa ato sining mga technical partner diri sa Studio A. Sa master control sa technical side, si Broadcast Engineer Oliver Pason. Back to back sa ato sining IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan, inyo sinalagad ang Kormanak, Night Patrol Program, Lunes, Top-Top, Sabado.
Ako naman si Action Eric Magbanwa, off din niyo ako sa labilin isa ka oras. 20 minutos nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. My God, I hate trucks. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Una naman sa ato sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Ang Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo, nagapabakod ka nagabalansi sa mga sistema sa atong siningalawas. More this sa sekreto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan ng kulang ginadugangan. Ano ini ang sobra nga dapat buhinan nga nagaresulta sa malatiam? Sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, sobra nga uric acid, sobra nga asin, sobra nga katambok, sobra nga creatinine, sobra nga acid, constipation kag iban pa. Para malikawan nato rin malatian, dapat magtumar kita adlaw-adlaw Evergreen Herbal Capsule. Mabakalin nyo ini sa bisan diin lang ang mga butika sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. More information ikayong lawas dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crespin Chico. Magtumar sa Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw, ang katimbang para sa aton ikaayong lawas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Ini mga bayan sa ato sa pagpalakad, ginadulong sa inyo sa kalawan sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Maayo ang ginatawag na Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa may mga allergies bala. Kag makabulig ini-improve sa ato ang ginatawag na mental knowledge. Bangod sa kada mo inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, malikaw ikaw sa ginatawag nga Alzheimer's, Parkinson's, kag iban pangabalatian sa Central Nervous System. Epektibo ang mangosteen nga anti-oxidant foods. Bangod epektibo ang mangosteen, kag maayo makatap na sa ginatawag nga mental deterioration. Amo ini ang sekreto sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why, sa inyo nga pagpamalaklon, ayaw magkalipat. Lista ha, para ikaw hindi malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Ay nga porsyon sa ato siya papalagad, ginadulong man sa inyo sa kalawan sang Santon Plus Herbal Oil. Kombinasyon sang madamo nga yerba, Santon Plus Herbal Oil. Manami nga ibanyo sa panuhot kag pananakit sa aton mga kalawasan. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang sakit. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga bayan sa ato sa pagpalagad, ginadulong naman sa inyo sa kalawan sang Life Extension Clinic. Gustong libre ng medical check-up Lunes hasta Biyernes.
Upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors kadtoi pamasari da relaksyon GA Esteban Building ara ng opisina sa Life Extension Clinic. Kadara man mismo sa Life Extension Clinic mabakal ang pinakasikat pinakamapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo siya balatihan nga damo man siya balatihan nga napayo amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal sa bisa din ng botika, ilabinas na nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulo sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka makatext, ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up lunas sa Biyernes. Upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasari, dalang laksom, GA Esteban Building, ara ng opisina, Sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa Silinga sa ato malagat, i-check na ato Silinga Patrol 3 na mga patrol sitwasyon sa Metro na Bacolod. At naman chikaron sa aksyon na John Diaz sa pinaka-latest nga sitwasyon sang aton sini palibot-libot na kabanuas sang Bacolod. Good evening, Sir Eric. La nakapid t-shirt mo. XL man size. Bao. Sutil ginis toto Jeffrey Hilangri mo. Sa kadamo sang nakitaan niyang shirt ko gid nakita yan. Double XL ni. Hindi ni makaigo si Mototo Jeffrey Hilangre. Manang Edet Yanson Binuman ang pinalangga nga iloy ni Police Captain Wilfredo Binuman Hepes ang Banwa sa Ibi Magalona nagamonitor gid sa aton sini nga pagpangalaga. Sinang Astrid Alilain Vargas Mendoza gamonitor upod kay Manong Polding Mendoza. Araman si Nonoy Gimapang ang akon kasi Mario nga taga Banwa sang Valladolid. Toto Joseph Yosay Figueroa, mahal na nga pagpaurok-urok. E-check na si Action John Diaz, sitwasyon sang Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action John, may gabi, please come in. Alright, mga gabi sa tutunan nga mga ka-aksyon. Magandang gabi. Karami sa aton pa niyan po sa palibot sa sunad sang Bacolod. Karon man nga kagabi yon. To sigurado lagi ni aksyon Eric yan, no? Ang ginatawag naton nga Valentine's. Kaya iti damo nagkikita diri may makitaan nga mga design event sa mga mall nakapang preparation, no? Panagapuro pabatsag, plus ito naman nga adlaw sang paghigugma kon pagpalanggaan. Naam na isa dagiri ka balagyan sang bulak bala. Do ano gani siya do store along sa may Ramos Lacson nga karon nga gabi ginapreparahan gid nila ang disenyo naman sila mismo nga butik, no? Idadalabi nga balagyan. Di nagano naman puro na naman sang mga heart shapes nga mga designs. Na mo na ba matanan kapag tumibok ang puso. Mo naman aksyon ka mga kanta ang batihan naton diri pagbalik na naman o kada pag-abot sang adlaw sang Biyernes, no? Anyway, kagabi aton nga punteriya mga ano to mga bulak, no? Ang damok ito nag-react kay ti kada kamahal sa mga bulak na subong na pa 80 pesos may 250 pesos na, may nagambay 300 pesos naman action Eric. Kita pa agi, pwede nila mangin substitute sa bulak kung hindi isa kasarang man. Pwede ka rin recobra sang booking nga ginagawa ko kung bulak gamit naman ang mga chocolate o kung mga chocolates. No? Diretso nga gin-check natin sa nga po. Sabagay, kung naman ganun, kagasto naman na maghimo ka pa bulak, imo chocolate, imo ka nalang papel bala nga heart. Pwede gid, no? Sulatan mo lang na kung anong gusto mo nga mensahe sa miga mo, sa nobya mo. Butangan lang stick. Butangan mo lang stick, okay na na.
Galing sa bagay, tinay ang mga improvise o kulabi, yung mga artistic na pamaagi. Pwede man sa mga may ara ka dabi papel, be, maski color pulala, dala nga mga art paper. Ina ko may nagbakal, pag nagbakal ka palang tihalaha, bakal ka na chocolate, mo ka na bulak, abi ka daw himos kwarta, tig sa kalibo, kinyentos, go. Ano may ara na to, no? Ang Oo, kwarta, ginawa na bulak-bulak. Ina ko na mo ka kwarta, pero kung practical ka naman lang, kagway ka man ng kwarta, kung ibakal mo man lang siyang chocolate, kung ano da, imo ka na lang siyang simple na lang daw band paper, kulukuluran mo lang da, sulat-sulatan mo dedikasyon, natag mo sa nobya mo, kinsinta naman ang nobya mo sa imo. Ay importante, ang paghigugma, wala bala lakay, wala bala putli, bala nga paghigugma. Aba, o, tampat. Matutuod nga paghigugma mo wala na. Gani. Amo na Di yung saling... siling nga tapos mo date da, dula man paghigugma mo tiway eh. Ate may tsansay. No, pero May yung tsansa, saling may sang una, mga common, ginawang no, mga papel-papel lang, hatagay, may mga letter. Namin pa yung kung mabalik mo ng old school nga hatagay sang letter, actually mga love letter, no, subong nga panahon niya do, kisang nakita mga love letter, nga ginatawag ba lang hatagay naman, sang magnanobyahan ay. Common sa mga dahil chat-chat, text-text, pero lagi man ko yung mensahe, kaya may symbolic meaning, kung may mga papel, nga ginasulat-sulat, ano ba yung pagkabuta, yan mo gid nakasulat tigin potokan mo gid ra. Gani. Kuno imo nga luyag ipalabok sa rek mensahe no. Bago lang ko kamulano sa ipadala mo sa kadamo-damo manigli nga mga design sa chocolate no. Oo, damo-damo na sa rek lain na sa mga disenyo. Amo ning ginabaligya subong. Amo na subong ang in mera na nga ginabaligya na sa rek. Grabe no sa pagkadamo-damo no. Isa na sa ka-store actually dra along Lacson area. Gincheck to naton actually rek, gincheck naton kung ano possible. Kay ini sila ya dumagwaligya sila bla may mga ang isabi kung binabakal ka binilog, may original price siya. Pero kung nabakal ka man sa rek tatlo ka bilog, abi apat ka bilog o lima, miyara sa ikis ang ganubo ang presyo no. Doon sa store ngayon pwede ka rin kagamit nga o na pwede mo magbaligya ka accelerate o na magbakal ka na bouquet. Butingon ang chocolate ginahimo nila dari nga bulak o kon bouquet accelerate. Galing kayo medyo mahal-mahal man ay may ara nga 120 pero tatlo lang kaya ka assorted chocolate accelerate. Tatlo lang isa nga gagmay nga tsokolate nga mo na pwede niya nga maubrabi sa isa ka gamay nga bulak dira kon bouquet. Pero kung may kasaran kagit, may ara kisa gamboy 500 pesos ang damo-damo naman na siya nga chocolate and then mga branded na sunod nga mga tsokolate. And may ara man silang bouquet nga dako gid galing sa mga 1,500 pesos ang padre sang ilang owner tibog at gid sa bulsa ang managbakal. Pero kung may ara ka dara guluganar, abi pwede ka kabakal kay ini sa may ari sa nga upod nga teddy bear bala, pero pwede ka man nakabakal separate nga teddy bear action Eric no. Pero inayati ilan ang mga freebies o ilan ang mga pakulo dara. Pwede ka makabakala kung gusto mo, ikaw na lang gid ubrak sa Eric sang ginatawag bala nila nga bouquet. Nga tsokolate ko kabalo ka naman dra, may wrap ka lang dabi nga palibot nimo, and then may mga bulak-bulak ka lang dara butangan mo tsokolate. Ayos na ina dayon. Pero ini subong negosyo naman sa ato naman nga pila ka mga ka-aksyon. Actually, interview natin kay na, no? Gaan gid sang opportunity. Sang Aksyon Radyo Bacolod, wala doon isang tag-iya, sang Aksyon Radyo Bacolod, actually, like, alabas na tayo sa Aksyon Radyo Bacolod para sa aton nga ma-istorya. Na-interview natin kay na dito sa may iyagid nga balagyan. Yung si Ma'am Katrina Espanyola. 26 years old pa lang siya, 26 anyos, pero amo na ning iya negosyo, tsokolate na generic no ang iya naman nga negosyo, amo ning iya gina bulubaligya dira. Kambala kuno damo assorted nga mga chocolates nga pwede nila mabakal ang ato naman nga mga ka-aksyon nga kung gusto dira sila magkadto sa amo sila mismo dira man nga lugar ang generic. Okay. Mga chocolates available dira nga pwede nila mabakal for Valentine's Day. Damos like varieties on Toblerone, Hershey's na naka-packaging na siya for Valentine. Okay. And then we have heart-shaped na affordable lang. Like you can buy it at cost of 40 pesos. And then Ferrero, and then Hong Kong, Dubai, Taiwan chocolates. Your chocolates are imported chocolates? Yes, sir. So meaning mainly mostly from other countries? Yes, sir. Especially mostly ang mga Cadbury and Toblerone because sa mall usually is made in Malaysia. Okay. So ang US, di na siya made. So ang difference naman is tiga ang Malaysia nga chocolates kaysa
sa US nga creamy nga chocolate. So for Valentine's, may mga twist ka mo, like for example, mga bouquet of chocolates, mga newly mo na mga... Yes, sir. We have bouquet of chocolates, pre-order na subong kahit damo kami orders. And then we have also small bouquet of chocolates which costs 120 pesos only. Small bouquets, Yes. very affordable. Bali may 3 chocolates na siya, and then may flower, and then naka-cone na siya shape. Pero so parang pinakamahal nga bouquet of chocolates. 1.5, sir. May teddy bear na siya, mga 2 feet. Combination of assorted chocolate. Assorted chocolates na siya. You can customize your own chocolate, like you want Ferrero, plus Cadbury, plus Toblerone. Paano sila maka-order? Online, sir. And pwede mandiri na lang, sir. Visit na. Pero because of the demand, mga how long na lang ka maka-accept of orders for Valentine's? Actually, kakat off po karon 8 p.m. Pero may kami, sir, display man sa SM. Option na rin na batihan, no? Amo na si Ma'am Christina. Amo na sa tagiya sang store nga may mga chocolate. Yes, amo na siyang tag-iagid sang store mismo option na rin. Ang nga ginabaligyan, aporta ng chocolate da, magluwas nga sa okasyon sang kuan nga ano na, Valentine's Day. Actually, chocolate lang gid ang iya ginabaligya. Okay. Regardless kung Christmas siya o kung ano nga occasion option na rin. Ato, kayo ng mga chocolate, imported mo na o local lang? Imported siya. Usually, chocolate niya are from Japan, Taiwan, Okay. and then America. Kung anong kin-explain niya gani, kung anong kinalain sa mga brands ng chocolate, na kung Malaysian, so kung compared to American chocolate, kaya American chocolate, kuno or amoni kuno ang creamy, gidla. Ang iba niya kuno mga brands ng chocolate, mga tulutig-anik sa kuno action, Eric, no? Atod ka? Amo nang amo nang difference ang duwa. Kaya balati na kung American chocolate amo to kay na actually ang ila number of customers adlaw hindi man bulo basta kay nagadagan mo kuno mga 200 up action erek. Nagakadto dra sa ilang score kag nabaka especially subong. Ang ila order action erek nagadagan man mga 500 no ang ilang orders nga bouquet nga chocolate nga pag-ubra action erek. 500 pesos? 500 ka orders. Abaw! Damo ha? Damo-damo yung nga gawin niya for February 14 ina siya na order actually. 14 no? Anyway, amo na sa ang presyo naman to kay nasang mga tsokolate ng ating ginsek sa area mismo sa may Lacson para mag-aanggi aton nga mga ka-aksyon anong possible ni Lacson ka ma-check no? Anyway, as kami sa may isa na black lugar no sa may surad sang Bacolod. Ano na ya? Kaya nabulabog ito yung mga tao lang areas ng Mansilingan. Kaya kabalo kami, isa ka lalaki nga nagsapuan sa kilid ng dalan ang Sonerek. Nagigda siya, no? Ang ambal sa ano ba sila, wala na kuno, wala ginawa. Oo, te. Katapusan gila yan, tuntoy, tulugan lang siya ang Sonerek. Sa Kalugbon. Ha? Sa Kalugbon. Ang butong natulugan sa Kalugbon, ubog ni sa? Ubog na ko lang. Ubog sa. Kaya ang tao hindi ubog, hindi ba na magtulog na? Sige na, bulabog. Unless ubuan ka. Ang mga nagalabayak sa rek. Abi na may patay nga sa puwan? Oo, abi na patay nga sa puwan. Actually, information yung padala sa atin, may patay nga sa puwan. Pagkat na ito rin sa lugar, hapon mong lalaki, balaya, ari mo lang din, nagkatulog sa gilid ng dalan. And then nakatong pulis. Ang pulis ang nag-attempt nga i-check ang kondisyon na wow mali. Galing. Na wow mali. Hindi gali kwanto, hindi ito patay na sa puwan, kundi tao, nga kung lang tawon mo patay, puro buhi, natulugan sa sobrang kaubog aksyon dyan? Yes, actually, exactly. No? Amo na ang iyang sitwasyon, natulugan, narang ipadala ko rin sa ang laragway, sining lalaki, ang hubog, may siya gali, and then rin siya ginagobra, no? Dre lang sa gwa sa dalan, tapos ang ginobra ng polis, kaya sulod rin sa gate sa isa ka subdivision, may available rin do guard post, bala? Ano na yung natulugan niya? Guard post? Guard post na actually, may mara pa sa belt bag, no? Overbelt bag siya, nga pula, and then naka-orange nga t-shirt, and then nakakalok, pasama ko mo nakakalok, kay mga yellow. Dahil hindi mo nabuang, ito yung iya pamisti daw, okay man? Okay ba, naka-nargonis actually, nga kaki ang color, doon may pagka-brown, naka-sapatos, so dayon. Di, ang mga kulubla, nakasunga sandala, no, matulugan, gulpe, tapos namin, bukulungan daw nag-ahamyang, gitsa black sonarek, no, nag-idag, sabi ko sa mga pumuluyo, bla, kung ano na tong nasapuan rin. Nasapuan ka pa ito, kung nabungguan, ano sitwasyon? Oo, dati ang inobra rin nila, sonarek,
nagpatawag sila, of course, ang ato naman nga mga kapulisan. Oo. And then pagpatawag nila sa pulis, na mo din nakadto, actually, gin-check nila, nagtapusan buhi, ganun, tulugan na siya, Tulugan na sa kalugbon. Kaya nakabugtaw na sa, ha? Ha? Bugtaw na sa, ha? Asa sa mong tulog ko dyan. May pulis daw, ay? Nakali na magulang, ginplastan lang sa actually, ginsulod din sa sumitanat outpost, sinakwat siya. Oo. Kawa pulis, kay ginula, naging attempt pa nga pukawon, lakon, marabulabugon, kay kamo, kung masatulog, yagin, pagtatigin, ang ba sa pulis, secure lang sa balang, hindi siya may pesdalan. So, diri sa patulog, anay siya may guard post ang isa ka subdivision. Problema, sa hindi karoon ba si makibot lang pagkadosang gwardiya kami nagkatulog. Sa sulod na Ilang outpost na ginatulugan niya? May gwardya, kung gabi ka gwardya? may aray na ko assign nga ununiformed personnel lang nga naga-tener direction. Gwardya sang, ano nga sa division na dyan? Villa Maria subdivision. Sakop sang Stefanaya? Barangay Mansilingan. Mansilingan, okay. Villa Maria Reina subdivision action direct. Amo nang ngalan diri sang subdivision. So diri sa dalan, ang problema dito di kon magtulog ka din kilit sa dalan nga, masala ka ganyan nga dugin tilin, kakaya wala di sugas libot mo, dulom-dulom ka na daan, no? Ang dalanon, di kung may maglabay, di nga mga jeep guro posible, biyahe nga dumanan, no? Dumanan Libertad, alindar sa Libertad Public Market, padulong diri sa may area man mismo, Akson, Eric. Anyway, hindi rin na ipagano, kaya ito nga mag-action, masibla iban nabitin kay na, sa ito na istorya, bala sa parting lodging house to, kay na Action Erect, amo ni ang presyo, il-check na ito ng presyo Action Erect, sa ang lodging house, makumo, magulang ko lang kabalong, ang consort time, kaya tawag 3 hours lang ginagaling, ano? Tagtatlo ka oras, Action Erect. Short time sa lodging house? Sa lodging house, bla? Oo, pila? Short time, pila? 3 hours. 3 hours? Wala na yapaman? Ha? Wala na yapaman? Hindi pwede paman. Pero may bayad subong tag-10 o kung 150. Pila? 10 pesos, isa ka oras. Mag-exist ka sa isa ka oras o 30 minutos na bigaro niya? Overtime? Basta mag-exist ka sa direct, automatic sa mag-consider 1 hour. Mapatak sa bayad kadugang 100 mo na? 10 pesos. Ba mahal ba? Okay, mahal mo sa politika. So, nabi ko ganit yung storya sa akon, sa kilala ta. Oo. Aba sa akon, kung magpatulo kami, tag-280 na din sa Sa biyak, tag-280 na din sa. Dahil naman yan, basi kung may discount siya, guro eh. Basi loyalty card. Basi pero bisa customer di kasulod. Tapos may discount siya nga ginakuha niya, guro. Basi may loyalty card. Ano ito niya? Loyalty card. Loyalty card. May porsyento kaya may discount abi, no? May porsyento. Kundi basi blaklala yung mga rumboy. Oo. Ati basi buy na mo to todo pero may mako din nagakato sa inyo. Na. Ito mo na gurok sa rek tigino bragoro nilang anyway, di mo to siling ko na subong mo mahal manay, no? Kay ang pinakabarato subong ang deluxe na size tiga may gamay naman ang kwarto. Oo. Kada isa katring kay gurok sa rek na nagadalagan 220 pesos. 3 hours ina siya, no? Na. Hindi ni aircon. Correct. Ang deluxe hindi ni aircon 220, may ban man nga lodging house nga 200 pesos. Niyara man gatawag nila bala nga VIP. May VIP pagit na akperte, no? May VIP pero nga kwarto, nagdaga naman 300 pesos ang kada unit. 3 ka oras ina. Okay. Pero may ara lodging house nga kung mag-exist ka 1 hour sa 300 pesos ngayon tag-10 ang dugang. May ang isa ka lodging house naman niya tag 150 ang dugang Action Direct. Depende, wala naga pareho, ano? Galing ang VIP ni Air. May anak ko ganun yung nabalaan nga lodging house, pension house? Pension house. Pension house, akong lodging house nga tag-10 lang yan, may paman pa bag. Bag nga? Bagsak. Siyempre bayad mo pa yung paman bag. Bagsak wala. Bagsat, oo. Magkarabal, malalawan. Barato lang yung sin lang yung paman, mga bagsat. Paano ka ba? Taligin subay na lang na bagsak na kung Bagsat gani. Gusto mo barato dito ka eh? Tag-10 lang. Tag-10 lang ang 3 hours. May na sa intro mo, abi ko bag na matutuon. May paman pa nga bag. Bagsat eh. Bagsat eh. Galaba, lawas mo eh.
Galama, ihod. Laban eh. Meron ba kita 400 nga unit para wag nila sa rec ng executive. Oh, na. Magsunod ka, makasunod. Ano, executive na ako na. Bilang executive, 400. Executive, correct. Puwerte. Sa isa ka lodging house, mayroon tag 450 executive na lang siya. Galing kay sa 400 ngayon ni Ot, nag 150 ning dugang mo kada oras. Dito sa 450 nga executive ya nga isa ka pension house, tag 100 lang ya kada oras. Galing kay Tikon, gusto mo pa ayaw ka ginayabi ka balbalanay, aring kita oras sa magagagahon. Hindi ka na lang pension house, kita ka na lang hotel. Kaya ako mo dyan po ng presyo. Correct. Hotel ka na. Nagkakita sa Buguro ni may mga reservation ng Rosbong ya? Ang hotel may ara. Ang pension house kag lodging house, why? Why? Actually, kay first come, first serve mo. Ako sa bagay. Oo, muna dala ko na ilobra, kay total short. Talo na bla short time lang Manila, ginatawag nila na. Boto programa na ni News Direct nga may short time ka na October. May short time magsunarek. Kaya mo naman tagtatlong lang ka oras. Take ko matapos ako kung available na matinlo, anas ang room boy. Busla naman sa iban. Hanggang katabo na galing, hindi ka na magagi sa receptionist. Kaya wala yung receptionist ang pension house o lodging house. Madiretso ka to na ako, kita mong unit bukas. Pagbukas na sa Axonerec, pagbuki mo galing sa pertahan nga wala taos tulod, diretso ka na lang, but sila mo available inasa, no? Masulod ka lang to, kay sundon ka lang naka-rumboy Axonerec, and then makuton ka, kung ano mo bayad, kag iban pa. Ang next na dara is ginapasiguro lang da sa mga lodging house o pension house ning wala din ko sila CCTV camera. Para ya sa gwardiya gani nga to na interview ko no confidential ko lang sa rek ang ara sulod ra mo. Confidential ko no nga mga pagkabutang sa rek. Actually sir, kuan man mo lang dipindi man sa table. Pero sabi praman dito mga muna dito sa may peak season kami diri nga like for example ang Friday Saturday Sunday do damo giti. Bakol mo may peak season, actually may baka adlaw ya. Friday, Saturday, Sunday. Do pa yung bla sa inyo sa GNT. Na weekend Friday, Saturday, Sunday damo ka bakalag sa recto kung damo ka mo customer, no? Amo man na ang lodging house. Ang lodging house ko mo man Friday, Saturday, Sunday man. Friday, Saturday, Sunday. Hindi mo na lang isa sila may pair naman sa kasulod. Zero. Pero kung Valentine's, sa una, kasubong ka mo sa Valentine's. So far ang Valentine's like last year. So para sa lamang yapon nga ordinary nga adlaw. Kidamo gidya. Kagdamo gidya. Sulod dire. Pero yung sila ginakuha nila nga room nung mga pang-tipan short time man. Mga dilak na. Mga dilak na muna eh. Ano daw nagataas ang presyo? Bayo lang. Daw Subukan mo rin yung price. Daw daga all mga itik so a year na ni guro nga presyo subong. May mga customer din nga nadakpan sila. O mga nasawa ba yung wala man. Normal man na mga daw galing teacher hindi man sila allowed yapon magkuhan kay ang everything ang tanang yung nagasulod diri confidential na di mo. That is why nga kita ganito rin CCTV tungod nga oversafe pala. Actually, nagtambal confidential. Guarda na sa nating house na ito interview kay ina. Matik na. Pag-sulod na ako, nagsulod din kita no, sa mga lodging house. Kibot yan sinabi nila kung sino nagsulod nga taga-radyo. So, naging-inject na ito TikTok. Abigay guro nila, ma-check-in ang taga-radyo. Mapa-reserve ang taga-radyo. Galit yan ba nila? Ano tayo ito magambal nga na yung mga kwarto, sir? Anong gusto mo sa i-reserve? Saan ang numero, sir? Kaya ka pa-reserve? Kaya ka pa-reserve? Adasol ako. Ano nga, ato ka nakita na yung oportunidad mo na ito mga pa-reserve. Hindi kay mangita ko sa Buro Barato. Pwede, tabo to dito ka sa sino, may paman ba? Gusto mo? Gusto mo barato? Pero may kilala ko ato ka nagito kayo na, tani na pa-reserve ko, tapos ngayon ko na lang ng discount. Ngayon ko na ng discount. Nga, yung mga contact number. Why swerte, basi tagaanga pa to libre.
reservation, no? Sige lang, kami kilala ko, doon ko, kaya damo sa klalaya ka, balon sa... Oy, swerte, kasi pagitaan ka pa to. Oh, ako nang bahala, sir. Ako nang bahala Ay, sa kwarto. I-date mo, sir, Okay, kita ka nila sa ano? Kita ka na nila sa mayo-ayo, eh. Hindi na ito mangita. Kami sa Kalajing House. Oo. Kapag nili mo sa pertahan mo sa unit mo, Oo. may nagalina may labay lang, pwede ka na prosingitan niya. Wag kita na. Gali. May Pwede ara, ka na may ara. prosingitan ng surik. Gali. Oo, pwede ka na kinawag nga. May harap pa daw. May ara pa daw, kita daw, may sobrada. Once masolta na yan, total Valentine's mo na, no? Gani. Dati mo ng ibang TikTok sa kapangita man sila, no? Anyway, kung magkatodrati, may muti mo, kikisa naman na si Katoy Valentine's Day, yun check na natin na rin, ano? So, una, no? So far, may arata bulak, may arata tsokolate, may naging house of tabwas, black, makibot, pagkita mo ko na nung check natin, only here at Taxonite pa to, nagsurek, may harap, pagkita nga i-check, ong sa to nga magkakson, nga para makomplito, ang Para makomplito ang presentation mo sa adlaw mismo or disperas ang Valentine's Day, February 13, action dyan? Yes, sir, ba kompleto ang panakot sa to naman rin ang sudan nga iatag sa to nga magkakson, pagabot naman sang adlaw, sang Valentine's Day. Ay na, atong ginalag, Jackson JM Bacon. Sino? GL, yung pareserbahan mo? Pare sa bahagi na sa kamo kapangita na sa kung base yung vlog may kapangita na vlog ko na mga partner para inog-date sa Valentine's. Sino? Si SM Nona, ginareper na sa JM nga kung may pangita na gani. Ara sa JM ko no available lang sa nere. Okay. Sige. Oo na. Nakipatok ito si manager tong call kung may ma-date ni JM ko no mo. Libre tanan. Pati si Tito Redo, maamot man to. Ba, damo gigili ang maamot, ha? Tiyan, balaga na nila. I-post ako ng picture sa Facebook. Pilihan ako doon. Ako maamot mo ko, ha? Tapos siya date, isa ka serve, isa ka serve ulit naga. Sige, may nililaga. Pasabaw, tapos mula date, pasabaw na yun. Okay, ano ako na, ng... Ano mo, chicken skin? Chicken skin lang imo. Chicken skin lang ako, palipalan. Na. Pare sa ninaga, chicken skin, okay na. Buwangit ko ng balik. Kaya na pinakaroon sa kusodre kita sa area sa Burgos Circumference Road karon nga gabi, may kikana pagkapo ng traffic lights man nga kagabi man mga kakson. Mga kakson na pala dapat ito mantayan nga bito naman sa pagpalagad. Lunes October Mercedes, balita natin, babae resado sa bypass operation sa police station number 5 karon gid lamang gabi. Detalye sa ibang tawag sa balita mo diyan sa pagpalagad sa aksyon night patrol. Mga kakson tandaan, isa sa mga sa pagtugas sa balitian sa Tanlawas, amo paguyang ako ng paglubo sa ating function ang hiko akolon kagay interikular nga pagtagwas ang hiko sa Tanlawas sa may dakong hotel sa pagabas sa ating immune function ang dapat imon silbi lamang mga kakson pabaskugon kag pasanyugon ang immune function paagi sa adaw-adaw nga paggamit sa Super Fiber the fast acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines kaya pagproduksyon makala sa Super Fiber na mahimo man na makahal sila mismo ang klinika na amtang dara sa DS7 building ang Life Extension Clinic mga kakson. Sa Bacolod, Action John Diaz. Una sa Bacolod sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Salamat dyan sa imo sa report sa sitwasyon sa Metro Bacolod kag ang paglibot-libot na aksyon dyan diya sa pila ka mga pension house kag sa pila ka mga lodging house. Lodging house may problema, bakante. First come, first serve basis. Ang aton nga mga hotels, motels, di iba may mga reservation na para sa Pebrero 14. Observation report ng aksyon, John Diaz. Kinadulong sa inyo sa kaluman sa Santon Plus Herbal akong Santon Plus Coffee Mix. Sa pagbuktaw ni Mr. Sagad, baka nami sa adlaw ya, pagbango, nakaprepara, nakatimpla ng kafe sa lamesa. Gintimpla nga may dala nga pagparangga ni Mrs. Ilabi na kon healthy nga kape ang ginapreparar pareho sa Santon Plus Coffee Mix. Swabe ang aroma, swabe ang sabor, kag swabe ang timplada. Bangod gina-up down sang matam is nga yuhom ni Mrs.
sure nga free sa acid si Mister, amo man si Mrs. kung ang ginainom Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Mayong gabi dira kag mayo lang pamamati sa kay Mrs. Mika Mirambel. Sa akong kabataan si Mark Anthony, Princess Rain, Maria Charlene. Sa kay nanay kag tatay Antonio Miravel Senior and family. Ginatami ako man din tupad balay ko si Gigi Makilan and family, kumpari Eric Makilan. Alin na kay Mark Hill J. Merambel nga nagapaurok-urok. Maninoy Maing, kagay Maninoy Chari Salvacion, Maing Gabigid. Otelo Ramos and family sa kay Juan Roberto Nanit de Rioso Sr., Mami Elsa Very, kag Bradji Dilag, Toto Buknoy, araman nga paurok-urok. Si Debbie Minor, happy listening. Type ko t-shirt ba? Type ni Kwan? Type ni Pari Otilo nga akong nga t-shirt? Dogi na pa ng kuna niya. Dumamos lang Toto Jeffrey Hilangring. Sana all sa Febrero 14 sila ni Ronnie Sulay. Damayo nga tema, Lodihaw. Siling ni Ronald Ibanez. Interesado ka ha? Merasol Ticao, kapaurok-urok man. Kami ako dira ang pamilya Caliso sa Inigaran, halin sa kay Geoff Caliso. Sa sitio Lupa, Barangay Sagala Kasilan, nagamonitor kami diri sa inyo. Raymar Hicano Halazgo. Maki Janis, araga paurok-urok man. Si Antonio Nono Abuyon, araman ka paurok-urok. Si Toto Arnel Vinares Sr., kapaurok-urok man. Check attendance lang si Israel Canlo Suryaga, amo mas Toto Romar Tamayo, si Oyet Hisona Hintoleyo, si Hans Alexander, si Butchoy, may gabi, si Police Retired Colonel Placido Hintoleyo and family, Mr. and Mrs. Lornsky Didolo sang Pujaira, United Arab Emirates, Toto Aldin Fiel sang Comrade, nagamonitor isa sa aton. Sa mga taga-kawayan, Pamela Dikito, kapamatig kadagabi sa imo, alin kay Melka Tombos Makalalag, Jing Britanya, Charlie Malacasti, kinatamyaw ka ni Susan Malacasti, Mr. Edwin Pineda dira sa New Jersey, maing gabi lang, Jocelyn Kalamaan, nagapaurok-urok man, Actionite Patogi na mamatian, Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family. Check attendance lang sa mga pamilya Matiliano, alin kay John Matiliano. Sa kay Johnny Ray Taratara, Hacienda Paz, Barangay Batuan, La Carlota. Tami ako man mga upod ko sa obra sa Imperial Appliance, La Carlota Branch, alin kay John Real Taratara. Advance Happy Valentine's to my classmate Hulinda Famoso sa Barrio Maaw, halin kay Sally Auki Di Sosa. Sa kay B-Boy Piroy, Janji Flores Dilotina. Sa kay Janji Flores Dilotina, gapaurok-urok kita. Check attendance lang upod ko si Patrolman Junji Shoko sang Halandumon Tower. Ang naga-istar mga ido, siling ni Robani G. Dokto. Tara sa dulaw, tami ako lang si Tony Duran, kapamati ginaksonary kalin kay Rosie V. Montivilla Duran. Gapa urok-urok. Si Red Fox Dilasa di Second, may gabi. Mayon na nga pag paurok-urok sa Action Night Patrol Program. Mr. and Mrs. Fred Linya and family sa kay Lawin Villa Ispin. Sa Son Juan Kalong-Kalong Airport, kinatamya ka mo dira ni Loida Villanueva. Gapaurok-urok man. Si Randel M. Alohado, may landera nga pag paurok-urok.
Albert Tanchado Kaluoy, nagapaurok-urok man sa Aksyon Night Patrol Program. Salamat kidiras nyo sa nga pagpaurok-urok ka. Gapaurok-urok ko di sa Shell Tangob. Mga pump boy, labi na gid ang gwardya nga si Ruta, nga chick boy. Ang panamyaw halin kay Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Si Eddie Villarosa Isaimon, Laudit Marian Grace Gavin, Tagawad Gary Galoya Madeline Gavin, alin sa mga taga-barangay Paluma ang panamyaw. Eddie Villarosa sa barangay Paluma, Tyrone Gavin ang nagatamyaw. Tamyaw ko dalaga rin ako ng friend si Rolly Gasapo and family, alin kay Mark Jel J. Merambel. Always nga nagapaurok-urok gid pamati Action Night Patrol. Tami ako na akong pamilya ka paurok-urok gid. Alin kay Sir Jig ang panamyaw. Pamilya Enriquez sa Valladolid. Natamya ka mo ni Lino Enriquez. Paurok-urok kami diri sa Dahog, Tabunan, Bago City. Kay Mama Carmen, Papa Ampong, kag Javel or Javel Dalumpines. Arin kay Randale M. Alojado ang panamyaw. Check na naman report na gikan sa ato sining mga correspondent. Una ta report live gikan sa Northern Negros. Ang ato sining Cadiz PNP connection. Why siya nga lang yung signal. Sige. Dito ba contact sa Action Roger Gutib. Sa iluan ta report ni Action na Stephen Presquito live gikan sa area sang San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. So Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, sa aton nga balita alin diri sa siyudad San Carlos nga karon nga adlaw no karon nga kagabihon maninong no ang aton nga blatter book sa aton kapulisan diri sa siyudad sa San Carlos. So gani nga may ara lang kita nga ihatag nga isa ka information nga sabihin na sining moabot no nga 14 ining pagsaulog sang Valentine's Day diri sa siyudad sa San Carlos. Naging himo na ang local government kag preparasyon sabihin na may mga celebrity no nga gin-invite ang aton nga local government upod man sa pribado no nga kumpanya nga ginpangunahan man ni Sir Martin Cue nga sabihin na suno pa sa iya sa aton pag interview nga sa iya gihatag nga information nga sining 14 may palagwaon nga isa ka basketball nga upod ang celebrity nga isa ka team. So wala pa nato na kuha ang tanan ni mga pangalan sa sining mga celebrity nga gin-invite siyang aton local government kag ni Sir Martin Cue para sa paghatag kalingawan diri sa mga pumuluyo sa siyudad sa San Carlos. Kay kung aton nakit-an diri Action Eric ang ining Center Mall nga sabihin na dira nagbutang sa mga nagkalain-lain nga mga disenyo nga may nagapakita sang pagsaulog sa sining Valentine's Day nga sabihin amo ini karon ang ginakadtuan sa mga katawhan diri sa pagkuha sang ilang mga inang magpa-picture kay tungod sa kanami sang paghimo sining mga disenyo nga nagapakita sang imahe sang sining Valentine's Day. So mo ina ang isa ka dako nga matabo diri sa inang 14 Valentine's sining Friday sang gabi diri mismo sa sining lugar lapit sa aton City Hall diri sa siyudad San Carlos. Amo lamang in Action Eric una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Daghang salamat ginaksyon na Stephen Presquito live report gikan sa Northern Negros sa San Carlos PNP Connection. Ang police report na aksyon na Stephen Presquito ginadulong sa inyo sa kalaman sa DTX 500 capsule. Sa imo pag-exercise, hindi magkalipat. Mag-detoxify. Ugali ang pagtumar sa DTX 500 capsule,
Kay sa DTX 500 capsule amon siya bali nagatinlo sa mga dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxins sa ato natay. Inimar nagabulig panubo sa imo blood sugar. Amon sa organic compounds, mabaysin, carotene kag polypeptide. Gani sa may mga mataas sang kolesterol, mataas ang blood sugar tungod sa diabetes, katapat sina ang sabat sina para madula tumar kita. Adlaw-adlaw, DTX 500 capsule. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol! May gabi nila sa kay Maria Herna Miagano, nagpaurok-urok gid sa Action Night Patrol program. Salamat gid. Sa kay Teresita Urita Kahoraw, aras sa iyabala nagapahuway-huway. Pamilya ko lang nila ang pamilya ko sa Cafe La Carlota. Watching from Switzerland, si Joy Gangi. Kami ako nila akong bata si Janjan kang si Inday Bell sa Valladolid, alin kay Lino Enriquez. Sa kay Kilo Bravo 89564, mayang gabi igidra sa imo, kag may nga pagpaurok-urok. Sa tanan nga Sintones family, mayang gabi, alin kay Lemuel Harlin Sintones ang Panamyaw. Kapaurok-urokin si Heaven, si Cyril Escobar Swalog, Liza Ramos Ilon, sa kay Rolindra, may gabi, Kenneth Valencia. Kami ako na lang pamilya Escobar, sa Magalyon, alin kay Cyril Escobar Swalog, sa kay Mary Jane Fiel, Sir, ginareklamo ko di subo sa amon sa Banago ang poste balali na diri sa pakadto sa pantalan purok namin. I-report pinay kay Kwan, kay Kapitan Mihares, nabing natumba yung nga poste, Otobeni Hilyada. Kami ako lang ang pamilya Agriam sa Purok Araw, Barangay Vista Alegre, halin kay Mary Jane Fiel. Good evening, Idol. Gapatuyo, samta nagapamati si mo balita. Kenneth Valencia. Kami ako nila si Rofina Alfere. Engineer Arthur Normandy, Jojo Arturo Santander. Sa kay Josan, pamilya Miraflores Cagcuales. Sa may sitio Kubay, Barangay Napoy, Kabangkalan City. Kami ako muna Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales, ang Qatar. Pamilya Sumaria Launyo, alin kay George Launyo Junior ang Panamyaw. Tutuayan Fred Solas mayang gabi sa kay Taji Yuna Ruiz Amar. Nagapaurok-urok gid sa aton sininga pangalaga. Thank you so much Joy Laurin, sa kay Madam Dina Dinyola Martinez, Sancturation Office ang Valladolid. Kapaurok-urok man sa pamati. Sige, salamat kid. Ang iban karon naman ha. Alin sa report na Action Stephen Presquito, si Action Percival Binamor sa La Carlota, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Percival, number 1 sa report, please come in. Mayong gabi, Action Eric, kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol ang La Carlota Police Station, La Carlota Negros Occidental sa pagpamuno ni Police Major Romeo Embargas, Acting Chief of Police. Upod ang La Carlota City Ordinance Monitoring and Enforcement Unit team nagalibot sa mga kag nag-implementar ini sang City Ordinance number 126, an ordinance regulating operation of computer services center, video games center and PlayStation. Ining activities sang kapulisan
sang Lacarduta kag sang City Ordinance Monitoring Team nagkandak sang random inspection sa barangay Cubay, La Carlota City. Kaina sang aga. Upo diri ang barangay official kag sa pagsuporta man ni Barangay Captain Honorable Idoy Vargas. Ini nga inspection sang computer gaming station sa among barangay hilabi na gid sa area sang Masbil, Barangay Cubay. Kag nagpaibalo ini siya aksyon Eric sa tagsa ka mga tag-iya sang gaming station sang computer nga ginapaibalo nga ang tag-iya nga ginadilian ang pag-operate sang amo nga mga computer shop sa oras sang klase kag ginadumilian man ang pagpasulod sa mga estudyante sa during sang classes hours. Kag diri ginapaibalo sa tagsa ka mga tag-iya sang computer shop nga kung sino man ang magabayular kag maglapas sang lahi nga ginpasar sang City Ordinance Monitoring Team kag sang pulis may ara nga nagakaigo nga penalidad kag ang tagsa ka tag-iya sini. Kag ini ginapaybaluman sa tagsa ka mga estudyante nga kung sino man ang madakpan sa sulod sang amo nga computer shop nga sa oras ang klase may ara man siya nga pagasabton sa sini nga ordinansa. Kag ginamando man, kag ginapasiguro, kag ginaduso man ini ang mga ordinances nga City Ordinance number 126. Amo ini ang natipon naton nga mga balita, observation report gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor, report sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Daghang salamat gid kay Aksyon na Percival Binamor. Ang balita ng Aksyon Percival Binamor ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Santol Plus Herbal Soap. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santol Plus Herbal Soap, makabulig nga manikaw ang pagkurenot sang panit, tugas sang stress. Para sa oben kag presko nga kutis, Santol Plus Herbal Soap, Healthy Beauty. Kasalangan ng presyo, mabakal sa mga butika. Ginatamyaw tanan nila, happy listening man kag mayong pagburok-urok sa kay Toto Rex Civiliano alias Iricoy. Mga GNG boys da, Toto Errol Alyangan sa kay kagay JM pa urok-urok gid pamati sa kay Maymar Fernandez and family dira sa Binalbagan kapaurok-urok kid Vice President ni sang OTTG kapaurok-urok is Toto Maymar Fernandez. Hindi man kompleto ang gabi kung hindi siya makapaurok-urok pamati. Ang timbi Barangay Tanod sa Barangay Panokoy nag-monitor gid sa aton na dulong sila player sa antipuluhan maaw. Layo-layo ba? Kasi na player ato na player ang gindulong nyo Toto William Frias. Si Tick Boys Toto Robles, si La Unyo, inyong duty sa mong timbi. Ato naglikwan, ato mga player gli nato na. Muni oras, may ano to sa antipuluhan maaw, may kwan, may ara nga hampang to sila. Layo-layo ba? Volleyball gali na iya. Okay. Sa volleyball, abi ko basketball. Sige, halo lang kamuda. Ginatamyaw taman dira si Joy Lauren, si Toto Jonathan Bea and family. Francel Bada, sir, may gabi na sa imo. Sa kay Jerly May Atong Salazar, nagapaurok-urok. Sa mga taga
Home 4, Mansilingan, God be with you all. Alin kay Flor Malaka. Sa kay Sir Lito Girolin Espinosa, may gabi sir. Sa kay Police Major John Ganuhay Ganzon, mapisan nga chipo pulis ang ilog. Kapaurok-urok ni Saton. Huwag kita na sir talaba. Tambok ng talaba sa ilog, pro. Sir, huwag kita da. Kami ako lang si William Carmilotes Sr. sa Barangay Sumag, halin sa kay William Carmilotes Jr. ang panamyaw. Sa kay Will Piscar. Check attendance na kami diri sa Boulevard, Barangay 13, upod sa akong asawa. Alin kay CJ Narca. Kay classmate Noel Tumanga Nostras. Toto Rally Balbastro and family, nagapaurok-urok gid pamati diri sa inyo nga palatuntunan. Ayos! Siling ni Major Ganzon. Nyadason na. Promise, sir, ha? Great ko da si Ray Braba, kapaurok-urok pamati sa imo, ako ya kaputos paalupinaw. Uy, kanamit sa alupina. Huwag kita da. Bukatanda makay Sir Ganson, no? Mungkin na nabilibang ang si mo, sir, kaya may kalipat mo. Nadalaan ta ka sa March 1. Believe ko sa imo nga memorya, sir, no? Duro pala tumarka man Santon Plus Herbal Capsule, kaya memorya mo ara gid. Kabiri good gid. March 1. Basta, sir, ha? Paabuton ko gid na. Ang pinakadalag ko kag pinakatambok mo natalaba dira sa ilo. Mahuya mataba. Alin sa report ni aksyon na Percival Villamor si Nonoy de la Cruz. Amo gid sir, may tama ka Sir Ganson. Believe gid ko sa imo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Ari si Aksyon Nonoy de la Cruz, line number 3 sa report. Noy, may gabi, please come in. Aksyon Eric, mayong gabi gid sa pagpalamati sang Aksyon Radio Bacolod. Report nato madalas sa sining tinion may kantaran ini sang stabbing incident, no, nga natabo sa barangay Sangki, no, Purok 1 barangay Sangki, Banwa sa Ginubaan. Mga 35 kilometers ang kalayoon sa police station, no. Ang biktima sa ginbuno kilala ini sa kay Dionisio Agan E. Enriquez. May asawa kag 55 anyos ang edad, pumuloyo sang Purok 1 barangay Sangki, Action Eric. Kag ang suspetsado nagingala din sa kay Jose Agan E. Enriquez, 25 anyos ang edad, huben pa, no. Soltero kag pumuloyo man sa hinabitan nga purok kag barangay, no. Ang report na nakuha naton nagapatigayon sang anti-disperas pagkagatista dira sa Purok 1, no, sa barangay Sangki. Ang suspetsado nga si Jose Agan, suno sa report na nakuha naton sa Hinubaan Police Station, ngayon naging buno ining si Dionisio Enriquez, no, gamit ang isa ka kitchen knife kag nahigo ini sa nawala nga bahin sa siningatyan. Kag pagkatapos mabuno sang suspetsado, ang nahinabitan nga biktima balasig ini nga nagpalagyo kag wala na madakpa, no. Ini nga kaso sa karon o ini nga kitabo. Yara naman sa terpangod sa aton mga kapulisan, kag ang biktima nga nabunan ginhingagaw ini nga madala sa isa ka hospital dito sa Dumaguete City. Ang ining report kato madalas sa sining tinion sa gihapon direkta kita nagapalayag diri sa aton area of responsibility. Ini ang inyo ka-aksyon, Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon.
sa Bacolod. Aksyon, radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Night Patrol! Salamat gid aksyon Nonoy de la Cruz live report gikan sa Southern Negros. May gabi din sa kay Toto Reggie Aquisa nagapaurok-urok ka kay Rex Mash Bacolod as always. Nagapamati gid sa aton si Galimba Moreno Nards. May gabi gid sa kay komparita Ryan kag kay kumarita Hassel Borja and Kiss dira sa Sumag. May nga pagpaurok-urok. Happy Fiesta sa Alambihod, Ilog. Pamilya Enriquez kay Nunoy, kag Carlo sa tatlo ya ka mga kabataan. Halin kay Lino Enriquez. Ang nagatamyaw. Nagapaurok-urok man. Sa kay Ma'am Anaklita Garbanzos Borromeo. Dara sa Valladolid, Ma'am. May gabi dira sa imo. Thank you so much. Sa imong nga pagpaurok-urok diri sa imong palatuntunan. Sa kay Kasi Pisong, ayaw lang nga pagpaurok-urok. Ari na ang resulta sang loto, init-init pa. Unaon ko ang resulta sang 655. Jackpot prize, wala sa manakakuha 38.2 million pesos. Resulta 655, 51. 37, 4, 15, 32, 55. Again, 51, 37, 4, 15, 32, 55. Ang resulta naman sa Lotto 645, jackpot prize, wala sang may nakakuha. 39.9 million pesos. Resulta 2, 20, 34, 12, 42, 29. Again, 2, 20, 34, 12. 42-29. Mga kapulisan naton sa nagkalain-lain nga mga police station nagapatigayo na sa pulis. Visibility Patrol Saturation Drive, pero ang monitor sa patrol Action Night Patrol Program. Salamat gid sa aton nga mga kapulisan sa bilog nga Metro Bacolod nga naga-monitor gid tagsa kagabi diri sa inyo palatuntunan. IPM, basura nyo ha. Marso 1 nga daano, masugod ng segregation. Kinanglan ang obras ang IPM, mangin Mayo. Abi, ayuhan nyo bala obra nyo IPM. Matsa kong problema sang basura, ito ginapapasaan nyo sa barangay. So, kung kisasang kainutin nyo, kakalawlaw nyo nga pagkulikta, kag serbisyo. Ay, oo. Ambot ko na naman yung efekto sang sining koleksyon sang IPM naman sa panibagong programa sa syudad ang segregation sa madunot kag hindi madunot, hindi mapuslan. Ay, oo. Nagasakripisyo ang mga concerned barangay. Ano man ang pulos yung sweldo sa syudad sa IPM kung so, ginapaabaga pa ya ang problema sa basura, koleksyon nila sa mga barangay. Namito niya sang IPM sang una ni sa isa nakakolektor sa basura, wala man taga problema, dynamic. Sa IPM, lunat na niyang mga barangay nga. Maganda hindi na ubras ang barangay, ubras ang IPM ng mga hakot basura. Hindi pa ka tapos ang ubra nila. Reset nga. Kasi pa nga buhay ato ni. Karon ipabaga naman sa mga barangay. Ay, oo. Magabalik ang inyo sa nga palatuntunan Action Night Patrol Program. When we come back, balik ang report sa ato sa nga Patrol 3. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo.
pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Pabalik diri sa ato sila pagpangalagad Action Night Patrol program sa Miyerkules edisyon. Happy listening dira kag mailang nga papamati sa akong classmates sa kay Nora Aloba Basa and family dira sa Valladolid. Lantaw man sa live streaming Facebook si classmate Nora Aloba Basa. Thanks mate. Si mo dala nga pagpaurok-urok. Chucky P. Borromeo, mayang gabi. Kamusta si Toto Chucky P. Borromeo? Bangga Patyo, Walk Walk Boys, Valladolid. Kinatamya ka mo sa inyong kwan, founder si Noel Inson. Mga avid fans kit ko kag number 1 king katagpalamati sa Action Night Patrol ang mga Walk Walk Boys dara sa Bangga Patio Valladolid. Ang ilang leader si Noel Inson, si Nonoy Anotse di pa sulusabsab ka na karon sabsabon tagin ka toto Nonoy Anotse sakay Idol Julie Castillo. Sir, kumusta? Bumay ko ng imong kwan nga deal sa Toyota. Pag kita da Toto Jolly Castillo ga paurok-urok kita sa Action Night Patrol program. Balikan nga ito sa Liga Patrol 3 na para Patrol. Balikan ta si Action Jandia sa iya sini nga mga aksyon balita.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action dyan, please come back. Arestado ang isa naman kababae sa bypass operation ng Gimpatikayon sa mga kabalisan sa Police Station number 5. Sinara naman niya sa Purok Araw, Barangay Vista, Alegre, Medri mismo, susulat sang Bacolod. Ang nadagpa naging kilala naman kay Lilibet Serino, ligarang edad. May asawa, inisa kag presidente mismo sa amuman nga lugar. Na-recover din sa posisyon kag kontrol sa ring nadagpan. Nawalutaran ka mga plastic surface ang suspected shabutan ang ginabrabanta na kabalor. 8,000 pesos, 300 pesos din nga marka money at pinaman ka mga drug paraphernalia. Ining si Sereno ginakabig bilang isa naman ka state level target sang mga kapulisan. Pamatugay naman ginamonitor matapos makuha ano ko namin makabaton sa report ang area sa station number 5. Ngayon ginili nag-engage sa pagbaligya sa illegal nga droga sa mismo nga lugar. Aron si Sereno ang sunod ang preso custodial facilities ang police station number 5 kanatala ini pa sa kaasang kaso paglapas sa layi nga nadumi sa pagbaligya kag pagupot sang illegal nga droga. Sa dugang pagid nga balita pinason ng isa ka senior citizen matapos iniaksyon nga mabungguan sa isa naman okurador mabungguan niya ang isa nga nakapark nga truck Son Erika. Ini nga biktima ang kilala naman kay Danilo Umagad sa 66 anyos kakaroon pa dayon pag ginahibalo ang iya naman nga lugar kay ining lalaki hindi makahambal aksyon Erika. Sanggit pamangkot abi sa mga attending physician naman sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital. Ano tabo diri agon ibaruan ang iyang ngalan kinayo ni sa nga kon makaya yung nga magsulat sa isa ka papel ginpasulat sa aksyon Erika diri ibaruan yung ngalan amo ni si Danilo Umagad no. Ikaw nagapangayo ting puli ang ospital nga kon may mga kakayanan sabi ko ni matang nga nakabate na imo sila mapadulong sa area man sa regional hospital agon matatapan ining biktima aksyon na Eriko. Kangko din siya sang pilas naman sa iya nga pa may laceration sa ulo. Sa iya naman nga talinga kag sa ilong aksyon na Eric. Kaya ang nagdala diri siya ang lifesaver ambulance gid lamang kag sulod sa ambulansya nga ini siya ang sakay sa isa naman ka another suksok aksyon na long sleep ini siya. Aligasyon diri sang lifesaver nga nakabungko siya sa nakaparking nga truck. Bakot iniyara si probinsya sang makahulubog nga ilimnona. Kabiyay siguro yung motor aksyon ni Reka nabungguan niya skilid sang dalan dira sa circumferential road. Kumong lugar dira sa circumferential road sakop sa barangay Mandalagan medyo madulom-dulom man nga daan. Karon ni sa padayon diri kinabalong sa area sang Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital. Aksyon na kag sa aton mga aksyon, balita na tipo na sang patron. Sumunggit lamang na gabi, rekta sa patron. Ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz, sunod sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Thank you so much, John. Sa imo sa nga report, may gabidira sa kay John Langosta kag kay ihado ko Carlos Stephen Ladua. Ang ihado ko nga gwapito, playboy, kag chickboy. Yado. Why kita da? Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining amanon Action Night Patrol Program. Miyerkules edisyon magatakop ini tipuranayo balik ini buwas Webes. Same time, same station. Aton sining nga mapatrol unit reporter selection nga napalagad sa Sorbong nga gabi. Action Stephen Presquito, Action Percival Binamor, Action Nonoy de la Cruz. Of course, Action John Diaz. Nanikaraw nga itong kapiloto sa Patrol 3 Navarra Patrol. News Center, Aksyon ang Dipensor. Mga bidira sa kay Barangay Kapitan Junior Alcantara sang Barangay 12 kag Bilogya nga pamilya. Salamat yid sa kay Kapitan Junior Alcantara gasuporta sa Aksyon Radio GNG ang iya posto.
Suko din sa ato sa mga technical partner din sa studio, Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Oliver Pason, backup Security Guard Ronog Banwa, back-to-back Security Guard Campaner, backup kay IT Expert JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Sunod sa Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay Security Guard Rene Cordova. Sa alas sa Station Manager, Action Ona Magbanwa, Production Chief, News Director, Action Rex Peregrino Canto. Inyong alagad ang Korman. Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin magtulog, magpangamuyo. Sa inyo kapag pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Biluko Kwerpo sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. So Bacolod, Aksyon Radyo. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!